Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Task Force kanlaon ginapa-account na karon ang mga housing projects sa gobyerno nga wala ginagamit. Ini ginalantaw nga posible ipaistaran sa mga evacuees in kaso nga magsaka sa Alert Level 4 ang bulkan kanlaon. Sunod sa kay Task Force kanlaon Head Raul Fernandez, kahapon nagsapol sila sa mga LGUs nga mayara sang housing projects upod sa National Housing Authority para mapatod kung pila pa diri ang pwede temporaryo mapagamit. May 8 ka mga LGU nga mayara sang housing projects nga ilagin sapol nga nagalakip diri sang Bacolod, Sagay, Victorias, Manapla, Silay, Cadiz, Magalona kag Escalante. Pila man sa sining mga housing projects ang ginapa-inventory mga Yolanda housing projects. Sunod kay Fernandez, may mga unoccupied sa sining mga housing projects ugaling na award na gani hindi na pwede nga temporaryo mapagamit. Ang banwas ng Lakaselya na mayara sang 37,000 tubtob 40,000 ka mga pumuluyo nga iga-evacuate kung magsaka sa Alert Level 4. Ang bulkan kanlaon ang ginalantaw man sa contingency plan sini nga pagpahamtang sang relocation site sa mga LGU sa norte nga bahin sa probinsya kaangay sa Silay kag Talisay suno sa kay Mayor Rumayla ni Cormang Gilimutan. Pero ang immediate relocation site nila suno sa kay Fernandez ang tent city sa Himamaylan City kag ang paggamit sa Himamaylan National High School. Ang contingency plan ang iga-present sa Regional Interagency Coordinating Cell. Samtang, ginsiling naman ni Fernandez nga ang syudad sang bago ang nagaplano sang Memorandum of Agreement sa Talisay City para man sang posibleng relocation sang pumuluyo sini angot sa sitwasyon sang kanlaon. Nagkaroon kami ng meeting with some of the LGUs dito sa North, yung may mga housing? Yung may mga housing units, yung sa NHA. So, we requested them to yung kanang inventory kung ilan yung mga unoccupied na pwedeng magamit as temporary evacuation center. So, ang iba kasi ang iba unoccupied pero na pala na i-award na sa mga recipients. So, medyo alangan na.